Mga babaeng nga opisyal sa hanay sang kapulisan, mas luyag sang bago nga PNP chief nga ibutang bilang unit commanders. PRO6 nakabig ini nga kay na nagud makilala ang kasarang sa mga babaeng nga police officer. Si John Sala nakatutok. Halin pa sang una hayag na ang paghatag sang importansya ni PNP Chief General Debold Sina sa ikasarang sang mga policewoman. Ining pahayag ni PRO6 spokesperson Lieutenant Colonel Joe Emalong angot sa plano ni PNP Chief General Sinas nga ipahamtang sa mas mataas nga posisyon ang mga babae nga police officers. When he was the regional director of Police Regional Office 7, he has placed the women commanders as provincial directors, city directors when he was in Pro 7. And he also created an all-women police station. Diri sa riyon sa 11,140 nga kabugusan nga numero sa mga pulis, 2,337 lang ang mga kababainhan. Gani dako ini nga kay gayunan para sa mga policewoman nga mahatagan man sila sang nagakaigo nga pagkilala. For him, women could be as good as men when it comes to supervising or even in the conduct of investigation. Isa si Master Sergeant Sharon Balitor sa mga nagapati nga mas bintaha kun babae nga pulis ang nagadumala. Gintagaan ni Sir opportunity man ang mga babae kay nakita naton diri sa region damo naman babae nga mga leader. Apang suno kay malong iga-evaluate pa ang mga ikasarang sa mga policewoman antes pa man ipahamtang sa posisyon. Upod kay Siri Durinduque, John Sala, 1 Western Visayas.